kag sa numero 1 sa mga balita subong nga adlaw. Traffic enforcer, jeepney driver kag sining event partner nga nag-viral sa video sang kahapon ang naghusayay na. Traffic enforcer ang igasayloan sa lain nga lugar para hindi sila luwat magit-anay sang amo nga driver. Yaring report. Hindi na insakto mo sara. Ginasaway ka tatlong, hindi ka na magsabat. Hindi mo ko pagabuyan storya. Hindi nagrason man lang sa Ikaw sir. mo witness ka lang. Ipos ka na. Ini ay nag-viral nga video nga ginpost sa babae nga yara sa video nga si Joan Ducay sang kainit niya sa traffic enforcer nga si Chris Aragon matapos na akigan niya sini nga partner nga mo ang driver sang jeep nga si Reggie De Suyo. Sunod sa pamuno sa Bacolod Traffic Authority Office nga si Major Junji Liba, nag-ugat ang tanan sang naalang-alang mag-left turn sa biya sa kino-drive si Reggie. Nagsaylo siya sa piyak nga lane. Gani ang mga salakyan sa likod niya nga madiretso, wala makarekta. Makapila siya ka beses kagin sa wise ang traffic enforcer. E pag-abot siya din sa tunga, sa nga lane, siyempre ang sa likod siya, gustong maglikta, hindi nakaagi. Oo. Kikiblock yan na. Gin-block yan na. Now, ang iyang iya naman nga ang depensa, pwede man lang daw kung kaagi dito sa kilid. Which ang inang kilid na, that is for right turn na naman. Kasi ang right turn natin is turn right anytime na mo. So, ini dapat i-clear mo na kung hindi ka man lang magdikta. Okay. So, mo to ginakot sa advice na go rekta na rekta. So hindi na siya magrekta. Kaya ang iyaya nga ang target mo ko left sa mo. So dito nag-start. Tubtob nga nagpahigad siya kag nagsabtanay sila sa traffic enforcer. Ginkulbaan si Joan, amukon nga agin video niya ang sabtanay nila. Kaina, ginpatawag ang magtimbang nga kampo sa Bitaw office kag ginhusay. Kada isa nagpangayo sa kapatawaran sa kada isa man kag nag-ako sang ilaman nga mga sala. Yung pinamasabi na dalawa kami, nakukaya naman kami na sa napatawag naman. Pasensya, dahil naging kami, ako nakadakot na tinong sila. Wala siguro yung tinig na yung mamagad na gusto ko sa tinong ko. Wala na, wala naman ko sa ako niya, kaya pagpaliko ko, yan naman ito. Si Aragon, ang isa ka regular na nga traffic enforcer sa syudad. Sang Sabado lang sila nag-training. Gani liwat nga nagapangabay si Liba sa tanan ng mga traffic enforcers nga magkalma sa tanan nga tion samtang naga-duty sa dalan. Advice sa aton nga enforcer. Despite nga ginasulit-sulit ko ni since pa sa Saturday during our conduct sa amon orientation nga please i-implement it or enforce ang tawag na maximum tolerance. Maximum tolerance in the sense nga ang aton nga mga motorista came from the different walks of life, no? Walks of life. So, dapat na nila nga respetuhon man ang driver. Wala na sa mainteresado pa nga magpasaka sa reklamo sa duha ka mga kampo. Ginsaylo na si Aragon para hindi na sila magsugat-anay sa dalan ni De Suyo.